Good afternoon, sir. Pag-abot pa lang sa guwa sa Magic Land, may nagapahanumdum na nga dapat ani maghugas ang kamot magpakuha sa body temperature. May ginapirmahan nga health declaration form kag pwede man inihimuon nga daan online. Limitado lang ang pwede makasulod sa park kag required a face mask. Sang Sabado, liwat nga nagbukas ini sa publiko matapos ang 8 ka bulan nga pagsirado bangod sa pandemic. Makahilid lang ang mabatian ang hinugyaw matapos ang malawig na pagsirado sa theme park. Si Edward Rivales, first time magkadto diri. Nalipay siya nga may theme park mismo sa Negros. Oo sir, mga kadugang sa kanya itong naturista diri sa Negros. Mag-picture sir. Mag-try-say lang ang rides diri. Kag mga foods din nila kung ano. Ang punong barangay sang mambulak sa Silay nga si Hazel Cordero, first time man nga naka-experience mag-enjoy sa isa ka theme park sa iya nga edad. Kag nalipay siya sa iya nga pagkadto. Kanami ka lugar. Namigid sa kabataan, pag labi na gid sa kabataan. O ikaw, personally, sa mo ning age, nag-enjoy ka man bisan ikaw Yes, sa oo. mo ning edad. Sa amo ko na edad, wag ko lang ko naka-experience nga mo. Sa lapit na sa aton, di eh. Ini makita mo lang niya sa Manila mo. Dugang pa niya, dako ini nga bulig sa turismo sa syudad, kay nagadala ini sa dugang nga trabaho sa mga Silay noon. May mga performers nga taga Silay. Paborito nga spot sa kadamaan para sa picture taking ang giant Ferris wheel. Makahalyat at tayang iban nga rides. May bump car man para sa luyag nga simple lang nga trip. Ang merry-go-round patok sa mga kabataan. Sumo sa presidente sang Aton Land and Leisure Company nga si Ray Bantog, nag-adapt man sila sa minimum health protocols. Really, ang atong nga park guest really followed minimum health standard that was prescribed by our government. You know? So everybody wore face mask and face shield, like what they have here. They observed physical distance, and whenever they ride, they enjoy it, but still with the mask on. Dugang pa niya, ang pagbukas liwat sa Magic Land, ang patimaan man sang amat-amat na pagbangon sa ekonomiya. And from the reception of the guests of Magic Land, I think people are really ready, and they are ready to have fun, and at the same time they're really ready to follow the safety precautions and standards of the government. Kada weekend ang anay nagabukas ang Magic Land sining nga November, hubalin las 2 sa hapon tugtog las 7 sang gabi.